Paghatag sang trabaho sa mga Ilonggo, prioridad sang Iloilo City Government. Job fair ginhiwat subong nga adlaw. Aga pa nga nagpila sa Robinson's Place ang mga job seekers para makakita sang trabaho. Dala ang ilang mga resume kag mga papeles, handom sa mga Ilonggo job seekers nga makakita sang oportunidad para sa mas maayo nga trabaho. Suno sa Public Employment Services Office ukon PESO, 49 ka mga local companies ang nagpasakop sa job fair. Napulo naman ang mga overseas ukon nagatanyag sang trabaho sa abroad. May mga business process outsource man ukon BPO nga nag-upod sa job fair. In demand ang ini nga trabaho, ilabi na sa mga fresh graduates, bangod sang mataas nga sweldo. Suno sa Department of Labor and Employment ukon DOLE, dako ang mabulig sa mga job fairs nga ginapatigayon sang Iloilo City Government bangod sang venue para matingob ang mga kompanya kag para mangin mahapos para sa mga job seekers. Dinapit nga bisita sa opening sang PESO Job Fair sanday Councilor Rudolph Ganzon, Councilor Alan Saldivar, kag Councilor Miguel Treñas. I know each and every one have their own dreams and careers to pursue, which is why we strive to make this day possible. The PESO Job Fair will provide a positive start for those who are aiming for a better future. We desire to see everyone shine and rise while loving and enjoying what they do. And for those who are still torn about the path they will take and walk through, may this event help you make decide which track is meant for you. I wish everyone success and may all of you make the most of this day. Nahibaluan, isa ang livelihood ukon palangitan-an sa mga prioridad ni Mayor Jerry Treñas. Nagapati ang alkalde nga kon may maayo nga trabaho ang mga Ilonggo, may kapasidad man ini para matib-ong ang pangabuhi sang isa ka pamilya. Matapos ang madinalag-on nga job fair subong nga adlaw, balantayan naman ang mas dako nga job fair sa Hunyo 12 ukon Independence Day Job Fair. Mas madamo nga mga lokal kag overseas company ang ginalauman nga magpasakop, lakip na ang mga BPO companies nga ari sa Iloilo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.